kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 62 días na lang kagapaskwa na. Ini si Bombo Chama Blanco Hover kagini ang Bombo Hanay sa udto. Bantayan karon ang mga balita. Isa ka banwa na talada nga mga deklarar man sa state of calamity bangod sa African Swine Fever. Ang City Environment and Natural Resources Office ang nagatingwa karon nga malimpyo na within the day ang pagkaula sa nga mantika dira sa may bahin sa nga Mulye-Luni area. Dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita kaga impormasyon. May latest update kita sa shooting activity sa Ungka Flyover. Istansya massacre madelay ang pag-file sang kaso kay may bago nga forensic exam nga ginahiwat. Preparasyon sa Department of Education sa full face-to-face ato na hibalon. Ari na mga baladalakuan man ng mga balita sa bahin karon sa national scene. Bombo News Center, please come in. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Bidas Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Lunes, Oktubre 24, taong 2022, sa ating Christmas countdown, 62 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ulat panahon, yung low pressure area sa bahaging silangan ng Pilipinas abay nakita ng pag-asa na posibilidad na maging bagong bagyo. Libo-libong mga pasahero naman apektado dahil sa kanseladong mga flight matapos na lumampas ang Korean Airlines doon sa Mactan, Cebu International Airport. Kognay pa rin yan ang management ng Mactan Airport naman siniguro na maalis na ngayon yung nag-overshoot na Korean Air sa runway. At ang mga oil companies naman nag-anunsyo na ng pinal na presyo ng rollback sa mga produktong langis na ipatutupad bukas. Samantala, may update din tayo sa ginanap kanina na preliminary investigation sa pagpatay sa journalist na si Percy Lapid. Sinimulan na nga ng Department of Justice. Si dating PNP Chief Camilo Cascola naman nagsalita depensa ang appointment bilang bagong Department of Health Undersecretary. Ipinagmalaki ang mga nagawang kontribusyon sa pagtugon sa COVID-19 ng bansa. Sa atin namang sports balita, ang Utah Jazz meron ng 3 panalo matapos masilat ang New Orleans Pelicans sa double overtime game sa score na 122-121. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati ngayon sa detalye ng ating mga balita. Unahin muna natin itong lagay ng panahon. Bombo Weather Update. Abay, marami pa ang hindi nakaka-recover dito sa nagdang mga bagyo. Pero meron na namang namataan ngayon na posibleng maging bago na namang bagyo. Mula sa Bombo Radio Weather Center, nandoon si Bombo Dennis Samito. Dalawang senaryo ang inoobserbahan ngayon ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration dito sa bagong namumuong sama ng panahon. Bagamat nitong weekend pa nakapasok sa Philippine territory ang naturang namumuong sama ng panahon, ang inoobserbahan ngayon ay ang posibilidad nito na maging isang panibagong bagyo. Mapapansin dito sa ating satellite data mula sa himawari ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration ang may letrang L, nangangahulugan na isa siyang low pressure area. Isa sa mga palatandaan ng unti-unting pag-develop nito ay yung unti-unting naiipon yung mga kaulapan doon sa kanyang lokasyon. Sa nakalipas na 12 oras ay hindi gaanong gumalaw ang naturang sama ng panahon. At kung mananatili ito dito sa bahaging malawak na karagatan ng Pacific Ocean o itong silangan ng Pilipinas, ay mas malaki ang tsansa na lumakas pa yan bilang isang panibagong bagyo. Sa ngayon, ang nakikitang posibilidad ng mga eksperto ay lalakas ito bilang isang bagyo. Dalawang senaryo ang nakikita kung saan inaasahan na dadaan ito dito sa may Eastern Visayas at Bicol Region.
habang yung isa pang senaryo ay gigilid lamang siya at doon na naman sa Hilagang Luzon makakaapekto. Gayunpaman, dahil low pressure area pa lamang, erratic pa ang movement ng naturang namumuon sama ng panahon at hindi pa ma-distinguish kung ito na talaga yung magiging final path ng naturang low pressure area. Aasahan ang mga update pa hinggil dyan sa mga susunod na mga oras. Bombo Elmar? Isang tanong ko lamang, Dylan, sa mahalaga itong papasok na mga linggo ngayon na mga araw, long weekend tayo at holiday season na, ano? Kumusta yung magiging lagay ng panahon Sabado, Linggo? Dylan, sa bubuos dyan mga biyahero, kaugnay po naman ng Todos Los Santos at mga bakasyonista, Bombo Dennis. Sa ngayon, nakikita natin ang weekend ay magkakaroon ng mga pag-ulan, lalo na dito sa Metro Manila, yung mga manggagaling sa Metro Manila at pupunta doon sa mga lalawigan, asahan ng medyo maulan na weekend. Doon naman sa mga probinsya, lalo na yung mga nasa eastern section ng ating bansa, ay magkakaroon talaga ng mga pag-ulan, lalo na sa dakong hapon at gabi, dahil nga dito sa epekto ng low pressure area na inaasahan natin magde-develop into a tropical depression o isang bagyo. Habang kahit ngayon pa lamang ay may mga kansilado ng flights, hindi dahil dun sa nabalahaw na sasakyang panghimpapawid galing sa Korea, kundi dahil sa masamang lagay ng panahon. Masama pa rin kasi ang lagay ng panahon dito sa may bahaging hilaga ng Luzon, lalo na yung area ng extreme northern Luzon, may mga pagkakataon, masama pa rin ang pagkakaroon ng mga pag-ulan, masama ang lagay ng panahon at nagkaroon ng kanselasyon ng ilang biyahe ng eroplano sa naturang lugar. Dito rin sa Mindanao, kung mapapansin natin, may kalat-kalat na mga pag-ulan, ay aasahan pa rin ang mga pagbuhos ng ulan. Nako, Bombo Dennis, sumabay pa itong sama ng panahon sa papasok ng mga linggo. Maraming salamat sa mga update niya na, Bombo Dennis. At yan ang mga update mula sa Bombo Radio Weather Center. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, tulad ng binabanggit ni Bombo Dennis nga, inatasan na rin ngayon ang Department of Migrant Workers at ang Overseas Workers Welfare Administration at Philippine Overseas Employment Administration POA tulungan yung mga overseas Filipinos na apektado ngayon ng Korean Airlines na sumadsad kagabi sa runway sa Mactan Cebu International Airport. Kung malala, una rito ay napaulat na yung Airbus 330 flight na mula sa Seoul, South Korea ay lumagpas sa runway nang subukang maglanding sa gitna ng masamang lagay ng panahon. Ligtas naman lahat ang 170 mga sakay na pasero, kasama dito yung mga crew. Sa ngayon, suspendido pa rin ang operasyon ng Mactan International Airport, kaya maraming mga flights ang mga apektado. Kinumpirma ngayon ng Philippine Airlines umaabot sa 56 na mga flights ang kinansila ngayong araw habang wala namang apektado sa mga international flights. Sa panig naman ng AirAsia, nasa 10 mga flights nila ang apektado na katumbas ng mahigit 1,000 din na mga pasahero na hindi rin makaalis dahil sa nag-overshoot na Korean Air. Habang itong Cebu Pacific naman, umaabot sa mahigit 50 yung mga kansilado at apektado nga mga flights naman dulot ng sama ng lagay panahon at yung aberya dyan po naman sa Mactan Cebu Airport. Kaugnay naman sa nasabing balita, ang Mactan Cebu International Airport Management siniguro na makuha na ang nag-overshoot na Korean Air sa runway. Ang mga pasahero nasa iba't ibang hotel para sa kanilang accommodation. Kukuha tayo ng karagdagang detalye sa report ng Bombo Radio Cebu. Sinigurado ngayon ng Mactan Cebu International Airport o MCIAA na makuha na muna ang eroplano ng Korean Air na nag-overshoot sa runway ng nasabing paliparan bago nila nga ibalik ang kanilang operasyon. Sa isang press conference, inihayag ni Attorney Jinky Sargusa, Attorney ng Civil Aviation Authority o the Philippines o CAAP, na kailangan na muna nga makuha ang nasabing eroplano sa runway, ngunit hindi ito madali, kaya naman inikansela na muna ang lahat ng mga operasyon sa paliparan para nga kaligtasan ng lahat. Aniya, sa iyon ay panawang maliliit na aircraft lang muna ang makapag-landfall. Nini karon sa mag-take off sa nasabing paliparan habang ina-address nila ang sitwasyon. Ayon kay attorney, ang maliparan o maliban lang sa operasyon ng paliparan ay kailangan nga maintindihan ng lahat ng kaligtasan ng mga pasahero at ng mga nasabi na airport. Ating pakinggan si Attorney Jinky Saragusa ang... Ngayon, pag sinorten natin yung runway, of course, there will be limitations. There will be limitations on the aircraft that the airport will be catering to. So instead of Airbus 330,
Airbus 320 na lang siya and lower. So mga smaller aircrafts lang ang pwedeng makaland and take off dito sa Mactan while we are addressing the situation. So yun yung ibig sabihin ng A320 na sinasabi ni Attorney Glenn kanina. Because primary, everyone should also understand that apart from, of course, the operations that we have, we always have to make sure the safety of each and everyone on board and on the airport. So we have to make sure of that before we can go full swing of the operations again. Once all the coordinates are in, because right now we need to know the exact location, the coordinates of the incident site. We need to know the height obstruction, meaning kasi parang naka-dive yung eroplano and nakataas yung tail end niya. So we need to measure kung gaano yan kataas. Kasi once mag-approach or mag-land yung eroplano, kailangan wala yung obstruction na yan. Or alam ni control tower kung gaano kataas yung obstruction para ma-direct niya or ma-advise niya yung piloto kung anong height limit ang kailangan niya bago siya mag-land. So yun yung mga, it's too technical, yun yung mga kailangan nating i-make sure para masigurado natin ang safety ng everyone on board, landing and taking off at Mactan Airport. Ating napakinggan si Attorney Jinky Saragosa ang mga kansiladong flight ay may papupuntahan sa Manila, Katiklan, Bacolod, Pagadian, Clark, Puerto Princesa, Tacloban, Dipolog, Davao, Surigao, Legazpi, Osamis, Butuan, Cagayan de Oro at saka General Santos. Sa ngayon, ang mga apektadong pasahero ay temporaryo nga namalagi sa hotel at iba-iba naman na umuwi na lamang muna sa kanilang mga tahanan o sa mga malapit ng mga kamag-anak. As data mo, Jane? Bombo Crisliano, si Bombo Elmarto, ano? So, may pangako na pala na ayuda dyan ang Korean Air. What about yung papunta nila sa mga probinsya? Of course, nandyan sila ngayon. Inantay pa yung mga bagahe nila, ano? Matapos sumadsad nga dyan, ano? Itong kanilang eroplano. Ano to? Aakuin din ba yan ang Korean Air, Bombo Crisli, pagtungo na sa mga probinsya? Ngayon, ano yan? Libre lahat muna, hotel accommodation. Ganun ba, Bombo Crisli? Yes, oo. As per advice ni Adelina Maribohok, si Adelina Maribohok ng PIO ng MCIA, sinabi na niya lahat ng mga pasahero, yung lahat ng mga pasahero nandoon sa mga kanya-kanyang mga hotel, shoulder po ng mga airlines kung saan sila nga nakabook. Bombo Elmar. Okay. That's a good news, ano. Ito kasi yung impormasyon nating nakalap dito sa Cebu PAC, Cebu Air at ginarin itong sa PAL at AirAsia. Mahigit 100 flights, ano, yung apektado. Napakarami nito. Meron bang pagtaya dyan kung gaano kalaki ang nalulugi sa araw-araw na ganitong walang operasyon para naman sa mga passengers na mga eroplano itong Mactan na Cebu International Airport, Bombo Crisli? As per advice naman ni Attorney Mario Napoli, na Mario Napoli isa ito sa mga general manager ng MCAA. Yung sinabi niya sa ngayon is under investigation pa lahat-lahat na kung magkano yung danyos, Bombo Elmar, Bombo Jane. At saka meron yung mga advice naman yung papunta dito po sa Cebu, may advice na papunta yung mga biyahe nila na going to Cebu, ina-advisean papunta na lang ng Panlao, Bohol at saka Dumaguete, itong dalawang lugar. Okay. Si Bombo Jane, yung tanong mo dyan sa Mactan Airport, go ahead, Bombo Jane. Oo, Bombo Crisli, may nakuha ka bang impormasyon dyan kung hanggang kailan mananatili sa mga hotel itong mga pasahero na sakay ng Korean Air? Yung iba, Bombo Jane, Bombo Elmar, at saka sa mga kabombo natin, as per info, no? Yung iba is umuwi na sa kanila, at saka yung iba is nananatili dahil malayo pa yung kanilang uuwian. Tsaka naman yung when it comes to expenses, shoulder naman yung kanila sa mga airlines kung saan sila nakabook, Bombo Jane. Okay. I'm just curious, no, kasi since marami na ang mga biyahe na affected dahil sa nangyari dyan, may binagay ba na timeline ang management dyan sa airport kung kailan magiging balik sa normal ang biyahe na mga pasahero dyan, Bombo Crisli?
Sinusubukan ng General yung MCIAA na until 12 midnight. At saka tomorrow, 9 a.m., meron na mga press briefing for the iba na mga update po, Bombo Jane, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat Bombo Crisley sa mga latest na impormasyon na yan. Ingat kayo dyan. Maraming salamat Bombo Crisley. Live po dito, ito po si Bombo Crisley Colinalawan para sa Pabasang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsyang Dakbayan sa Sogbo. Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa ibang balita naman, kinumpirma ngayon lamang ng mga oil companies yung kanilang ipapatupad na rollback bukas sa presyuhan ng mga produktong petrolyo. Gayunman, kakarampot lamang ibababa ang presyo ng gasolina 35 sentimos kada litro, habang sa kerosina naman ay nasa 45 sentimos. Yan po naman ay bawat litro. Sa crudo naman, medyo may malaki-laki po. Aabot sa piso 10 sentimos ang ibababa naman sa presyo sa bawat litro. Karamihan sa mga oil companies ay bukas pa ng alas 6 ng umaga ang implementasyon sa bawat bawas presyo. Liban na lamang sa clean fuel, ipapatupad mamaya ang oil price rollback simula mamayang alas 12:01 ng madaling araw. At sa mga oras na ito, dumako naman tayo sa Department of Justice dahil ang preliminary investigation sa pagpaslang sa mamamahayag na si Percy Lapid sinimula na. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Gerald Ulep. Bombo Jane, Bombo Elmar, itinakda na sa November 4 itong susunod na pagdinig dito pa rin sa issue ng pagkamatay ng broadcaster na si Percy Lapid. Ngayong araw, isinagawa itong preliminary investigation at sa ating pagtatanong kanina kay Attorney Berteni Catalunya Cosing, itong spokesperson ng Lapid family, sinabi nitong yung PNP daw ay nag-submit kanina ng mga karagdagang ebidensya laban pa rin dito sa pangunahing suspect dito sa krimen na si Joel Escorial. At ayon kay Attorney Bertini Causing, ito ang tagapagsalita ng pamilya Mabasa, base sa extrajudicial confession ng gunman na si Escorial. Matagal na niyang kakilala itong middleman na si June Globa Villamor. Ito yung bagong pangalan na nakalatag dito kung saan pareho silang nagtatrabaho sa isang Herman Agoho. Ito ay ayon kay Escorial ang nagputos sa kanila ng mga taong papatayin. Dahil dito nagsagawa ng personal na pagsasaliksik itong naturang abogado kung saan ay napag-alaman nito na marami palang kaso itong kinasangkutan ni Agoho na pawang may kinalaman sa pagpatay. Hindi naman sigurado si Causing kung nasa loob ng New Bilibid Prison itong si Agoho. Kung ganyan, pakinggan natin itong naging pagtatanong natin kanina kay Attorney Causing. Ito yung Orly, yan nagmaniho ng motor na Suzuki Raider 150 na ginamit sa paghabol kay Percy Lapid. Tapos yung dalawa pang kasama niya, si Israel Dimakulangan at kapatid nitong Dimakulangan na si Edmond. Apparently, sabi niya, yung dalawa ay killer din. Na kumbaga kung saan pupunta si Percy, kung sa pwesto ng Dimakulangan, sila ang papatay. Ang natao na punta na kay Joel, siya ang pumatay. At ang katwiran niya, pag hindi niya binaril, siya rin papatayin. So yan yung naging pahayag kanina ng abogado, spokesperson lang. May paglilinaw kanina itong si Attorney Berteni Causing. Siya yung spokesperson lamang ng pamilya ng napaslang na broadcaster. So inaasahan sa November 4 na dadalo ulit itong si Escorial na kanina nga ay personal na present dito sa naturang pagdinig at hindi natin alam pa, Bomba Elmar, kung submitted for resolution at sa susunod na pagdinig itong naturang kaso. Bomba Elmar, Bomba Bombo Gerald, nandyan ba yung pamilya nitong si Percy Lapid? At paano mo may describe itong pag-appear dyan nitong self-confessed killer gunman na si Escorial, Bombo Gerald? Yes, Bombo Elmar, doon sa panig ng pamilya Lapid, tanging itong kanilang tagapagsalita lamang na si Attorney Causing yung pumunta dito. At kanina itong si Joel Escorial naman ay talagang bantay sarado ito, Bombo Elmar, at halos hindi ito ipinakita sa media. Talagang pagbaba niya doon sa sasakyan papunta doon sa courtroom ay bantay sarado ito, kaya naman ay hindi na nahagilap. At kanina rin nagpatawag din dito ng maikling press o nagpaunlak ng panayam itong si Justice Secretary Cristina Estremulya at sinabi niya itong sinasabi ng PNP na case closed na itong naturang pagdinig
or itong kaso ay nilinaw niya na para sa kanila ay hindi pa dahil patuloy pa nilang nililikom itong mga ebidensya na isasampa laban pa rin dito sa mga suspect. Yung tatlo ay nanatiling at large, kaya naman ay hindi pa maituturing na talagang mayroon ng katapusan or nag-end na yung kaso. Bagkus ay patuloy pa rin itong isasagawang investigasyon ng Department of Justice sa naturang issue, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Gerald. Ingat kayo dyan. At live mula pa rin dito sa Department of Justice sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Fast Radio, Bombo. Tutunguhin naman natin ang Campo Crame dahil sa Philippine National Police Chief Azurin, inaming duda rin sa biglang pagkamatay ng umano'y middleman sa kaso ni Percy Lapid. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Yes, tama ka dyan, Bombo Jane. Hindi nga isinasantabi nitong ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na may anggulong foul play ang biglaang pagkamatay nitong si June Villamor. Siya nga yung tinurong middleman ni Joel Escoral, yung self-confessed gunman na nasa loob ng New Bilibid Prison. Sa katatapos lamang na pulong balitaan dito sa Campo Crame ay inamin ni General Azurin na duda siya na sa biglaang pagkamatay ni Villamor, lalo na't questionable naman ang timing nito ang timing ng pagkasawi nito. Nagkaroon naman daw kasi ng inisyal na koordinasyon ng pulisya sa Bilibid upang mapangalagaan ang proteksyon ng nasabing middleman, ngunit tila wala raw kasi naging sense of urgency ang pamunuan ng New Bilibid Prison hinggil sa naturang kaso. Pwede naman kasi anyang agad na ihiwalay ng selda si Villamor, ngunit hindi ito agad na ginawan ng paraan ng pamunuan ng Bilibid. Narito pa yung dagdag na pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. It's too much of an incident. Diba? It's an unfortunate incident, but it's a questionable. The timing is questionable. Posible rin na kanyo kasi sabi ko nga, kasi nung una yung report nga na lumalabas ay parang nabangungot, di ba? Sabi ko, paano ka mababangungot ng tanghaling tapat, di ba? When I was a captain, I had been entering the New Bilibid Prison. At nakita ko kung anong situation doon na hindi ka pwedeng makakatulog ng tanghali kasi nga napakasikip. So, ako hindi ko alam kung paano nakatulog si Mr. Mabasa. Kung yun ang kasi yun ang unang lumabas na report nabangungot, di ba? Oo, yun ang unang lumabas na report na nabasa ko sa So sabi ko, paano kang mababangungot sa tanghaling tapat na hindi ka nga makatulog sa init doon? Yan yung bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Samantala sa ngayon, sinusubukan pa rin ng Philippine National Police na kumalap pa ng mga impormasyon, detalye doon sa dalawang person of interest na kanilang hawak ngayon sa Bureau of Jail Management o BJMP. Hinggil pa rin niya na doon sa kaso ng pagpatay kay Percy Lapid upang talagang malutas na itong malaking issue na to at malaking kaso na to doon nga sa pagpatay sa nasabing mga mahayag. Kung maalala, Bombo Elmar, Bombo Jane, ay ito ngang pagkamatay ni John Villamor ay sinasabing kasabay kung mismong araw din kung kailan unang iniharap sa media itong si Joel Escorial na self-confessed gunman nitong si Percy Lapid. Bombo Elmar, Bombo Jane. Alright, maraming salamat sa mga latest na impormasyon dyan sa Campo Crame. Bombo Marlene, ingat kayo dyan. Maraming salamat. Live mula Campo Crame, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. Mga kabombo at
Ka-Star Nation. Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Si dating Philippine National Police Chief Camilo Cascolan nagsalita na dinepensa ang appointment bilang bagong Department of Health Undersecretary. May nakuhang impormasyon si Bombo Annalise Berano. Hindi na bago para kay dating PNP Chief Camilo Pancratius Cascolan at ngayon ay bagong talagang Undersecretary ng Department of Health ang mga siwa na may kaugnayan sa kalusugan. Dinipensa ni Cascolan ang pagkakatalaga sa kanya sa Health Department. Binigyang diin ni Cascolan na ang pamamahala sa kalusugan ay hindi lamang tungkol sa medical knowledge. Anya, maraming mga doktor sa institusyon kaya mahalaga din ang pagbalanse sa science and management and strategy. Naniniwala kasi ang dating PNP Chief, malaking tulong sa Department of Health ang kanyang expertise lalo na sa administration, management, and strategic planning. Ipinagmalaki ng dating PNP Chief ang mga nagawa nito noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic sa bansa. Sa isang pahayag na ibinahagi ni Cascolan sa Bombo Radio, ang ilan sa mga nagawa nito lalo na ang pagtugon sa COVID-19. Anya, siya ang nag-conceptualize ng COVID Task Force at ang itong administrative support to COVID-19 Task Force ng PNP. Kanya din binuo ang Medical Reserve Force sa PNP na siyang nag-facilitate ng RT-PCR testing sa MOA Arena, sa PICCs at sa ultra quarantine areas. Ipinagmalaki din ni Cascolan na siya ang nagsimula sa magpapatupad ng COVID protocols noong ang bansa ay nasa initial stage pa lamang sa pandemya. Ang kanyang experience sa ground at ang pakikipag-ugnayan sa mga LGUs ang isa din sa mga factor na mailapit ang departamento sa mga tao. Ngayong linggo nakatakdang mag-take oath si Cascolan bilang Undersecretary ng Department of Health. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Isang karangalan na naman mga ka-Bombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapitapitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs,
Patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala sa NBA muna tayo, yung Utah Jazz at laban nitong Pelicans umabot daw sa double overtime. May detalye pa si Bombo Alayza Eclarinal. Nanatiling malinis ang record ng Utah Jazz ngayong bagong season ng NBA matapos na manalo na naman ang panibagong na biktima sa 1 puntos lamang na kalamangan ay ang New Orleans Pelicans sa score na 122-121 na umabot sa overtime game. Kumamada ng 31 points, 12 rebounds ang Finnish basketball player ng Jazz na si Lauri Markkanen para tuluyang makuha ang kanilang ikatlong panalo. Ang Filipino-American na si Jordan Clarkson ay nakapag-ambag naman ng 18 points kasama na ang 3 3-pointers. Samantala sa ibang game naman, inilampaso ng Cleveland Cavaliers nang maungusan nila ng 10 points ang katunggali nilang Washington Wizards sa kabuuang score na 117-107. Nakapagtala ng 37 points, 5 rebounds at 4 assists ang star player ng Cavs na si Donovan Mitchell sa isa ring overtime game. Una rito mga kabombo ka-Star Nation, pinahiya din ng Portland Trail Blazers ang Los Angeles Lakers sa score na 106-104. Hanggang ngayon ay bokya pa rin ng 3 talo na nalasap ng grupo ni NBA superstar LeBron James. At yan ang ating sports balita. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alayza Eclarinal nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Oras sa buong Pilipinas, 31 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, alam niyo ba kung saang lugar matatagpuan ang Giant Cut na paggalagala panahon sa Pasko? Ito ay matatagpuan sa Iceland. Naging bahagi na ito ng tradisyon ng mga residente doon. Ito yung unusual traditions ng Iceland. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 62 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Balik din sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. By the way, standby kay may confirmation kita nga nabaton nga ginpaydalom na sa state of calamity ang banwasang San Miguel, Iloilo. Bangod man sa kaso sa African swine fever.
I-check nato ni sa dili madugay driman sa aton sini nga pagapangalagad, no? This time balikan tanay ining isa man sa mga problema diri karon niya sa syudad sa Iloilo, ining oil spill, mantika, no, nga naula nagikan sa natumba sini iyang container truck kagapon sini adlaw sang kagahon na tingwaan na bala nga matigayon ini nga mahimos sang City Environment and Natural Resources. Kay ang senro naton sa aton sini nga mga kabombo nagapanawagan diri nga ibalik anay nila sa ining mga mantika nga ila sini nga natipon. Kay delikado kag ini banwa ang hindi pwede nga gamiton sa pagpangluto. I-check ta si Bombo Jomar Villa Joms sa report, please come in. Na tigayo na dire karon nga ginbuksan sa mga salakyan ang ining porsyon dire sa Mulyelone kung sa dinti natumba ining trailer truck nga may karga dire karon nga mga mantika kahapon dire mismo no sa may intersection sakop ya sa Arroyo Mulyelone no intersection dire Abobochamp kung sa dinti sa katupad sini nga mga barangay laptaman ang ining mantika nga halos nga nag-epekto dira kon sa daloy o kon sa sining labay no sa mga salakyan kay tinakatugas ng trapiko okay na sang aga. So sa ginabutang dira nila nga mga sodas ining mga ginsarahib la no nga mga tape niti may mga higko na amo naging pamutan nila to agod nga mag absorb ang ining mga oil. Tas tangati na ubos kag ginasilhig to sa mga sweeper bumutsamp ang area ti halin kay nabe kubutan ta alas 7 alas 8 alas 9 alas 10 to mga sobra 3 oras man ang ila sini nga pag pamtan sini nga mga sodas dra kag ang mga labhang pero ang labhang ya do hindi ka buol hindi ka kuha ang labhang ang sodas amo to nga nagpalimpyo kag ti agin pagyan na lang sa mga motorsiklo no kag mga motorista naton kay nang plano mga four wheels lang tanin ng mga lagko maslakyan pero sa pag-assess nga daw pwede man magansang motor among ting inopen na lang kag ti makabulig-bulig man no sa pagles sa trapiko bladra sa may Aberia sa may Jimbasa going dire karon sa may Parolana. Nabuksan na gid man Joms nabuksan na gid man ng area. Yes, nabuksan na. Abumutsamp dito kita naglabay bag wala mga past 11. Open for traffic na? Open na. Okay. Ang mga dalagko nga truck nagalabay na dagani ng mga may mga container van bla. Ti gagi na gani sa natumbahan gid mismo man. Abumutsamp pero so, sa may wala na sang mantika abe nga makita kapas dalan. May mantika sa may kanal na lang sa may kilid plus may drainage padaga kilid gid. Pero hindi gid man ay makapekto kay drainage na gamay na lang bubutsamp kag kun maglabay sa lakyan ti duay naman nagalapak na sa drainage. All right. So sa malipot sini nga pulong na hitso na dira ang problema sa may area sa Mulyelone, Bombo Jomar. Yes, Roger that Bambochamp. All right. Ang mga turista tiway na problema unless pati ko unless la kon nagahururo ikaw mag-drive Bambochamp ti amo nang problema dara. Ati dapat hindi gin maghuro-huro mag-drive, dapat kalmado lang. Amo gani ti kapon bisan ano mo kahalong madisgrasya kagit kay ti tamak danlong dalan bla. Bubutsan bisan mga drag ko ning maslakyan basiyo ning mga guma nila mga ruida. Kati danlog mantika mulikad may na danlog madagani may na ula manda nga mga gamitan man kiti ang area dabi approaching dira sa may Drilon Bridge tapos dito ya sa may Philippine Port Authority dira sa may Lapos. At tama gyud man nakagamay ang space kun diri ka bihalin sa may Bureau of Fire nga porsyon okay la kun nagapatadlong pero kun nagapaliko kag kun dako ang karga mo tikangay sining mantika akon din ang bulyas ang kaha mo siyempre ang mantika dira gid ya madiretso so ang kabugat la amo to nga posible cause ang aksidente dira sa may dalan kag timingan man ti may motorsiklo siya sining tupad kay kun may arati posible may nadalaig pagid nga iban nga pumuloyo man Bambochamp. Kag sa bahin dire karon sa City Environment and Natural Resource Office o kanang senro
nagpanawagan diri sa mga nagkalandos to blakapon sa sining mga mantika. Hindi lang man barangay Yulo Arroyo City proper kundi sa kaiping nga mga barangayan nagpadulong man to dala ila sining mga container kag nagkalandos ang mga mantika kun sining mga raw palm oil nga gindeclare orihi ti amo nga ginapanawagan diri sa Senro nga kun mahimo ibalik nila no. Basta ang iban bala may harapan sa madrapugan nila Bombochamp na save dira. So surrender nila sa barangay kay ang Senro dre sila ning makulay kay mahimo pa ini siya process liwat kag mahimo yang ti mahimo na gid nga gamiton bala kay ti raw palm oil pala gani ini nga hindi pa advisable for cooking kung magprito kada mga deep frying mo sila yung mga linoto. Pero ang panawagan pag dugang nga sa mga kapitanes mga tiko basi kung ma-identify nila to kag mahingo man ang ilan siling mga pumuluyo kay ti amo nang isa dire karon sa lihok man nga gina obra dire sa Senro nga kun may bilin ade kay ting iban may mga information kita ang ginbaligya na kuno. Ang ining mga napangkuha dira kun ang ining mga oil ang makabig pa ni karon nga mga raw o kung hindi pa advice nga himo kon gamiton sa iton sa nga mga kabombo Bombochamp. All right. Ipabati tabla si Engineer Neil Rabinas ang may interview diri sa Bombo Radio. Yes, no, may advisory kita nagpagawa kita as early 10 o'clock kahapon nagpalabas na kita sa advisory nga dapat hindi ito paggamiton for deep frying kag kay raw material to siya for for cooking no. So may may dapat pa nga proseso nga gamiton. Kaya at the same time, ginadeclare ito nga contaminated kay nag-leak na sa dalan. So, ang mulgi naton asphalt ni siya mo, hindi sa concrete. So, may portion siya asphalt. So, may contamination sa asphalt. So, dapat wala ito nilang gamit para sa food preparation. Yes, kag pwede na sila makapamangkot sa aton ng mga experts para kung mapauli nila to ang raw material kay pwede na siya ma-process to another oil. So kung pwede pa na sir man pantingbon to kag i-process luwat pwede pa na sa? Yes, sa muna aton disseminate sa mga barangay officials so that maka-connect sila sa aton nga mga responsible nga mga national government agency para kung paano to magamit pa. For example, kung may oil sila to sir sa ilang balay kasi malanta, hindi lang man gamay itong kuha nila. Hindi nila dalon sir, ang iban kung willing nga mag-surrender nilang nakuha nila. Coordinate lang sila sa ilang barangay officials kay we will coordinate with the respective nga barangay officials para magamit natin. So may na sir, may nag-surrender na, may nagbalik na. Joms. Iban kahapon maging pangbalik. Bombo Jomar, dahil lang standby na Joms sa imo sining linya ha kay may pasudlon lang kita iyang breaking news rikaron sa aton sining linya si Sangguniang Bayan member Mac Sanchez sang Banwa iya sang San Miguel. SB Mac, si Bombo Cham, good afternoon. Hi, good afternoon Bombo Cham. Yes, sir. SB, we would like to confirm this information nga ginpaidalom na sa state of calamity or gindeklarar ninyo sa Sangguniang Bayan nga under sa state of calamity ang Banwasang San Miguel bangod sa kaso sa African swine fever. Napaka-believe naman din ako sa information mo, Bombo Cham. Nagulat nga ako na tumawag ka kaagad to confirm it. But yes, just a few minutes ago before kami nag-end ng session for today, na ipasok namin sa business order yung letter ni Mayor asking the FB member to declare our town a state of calamity for the African swine fever for kasi nga may mga isolated cases na kami na mga namamatay na mga baboy in one area in San Jose. So actually during the meeting nag-identify sila ng kilometer radius ng mga nasasakupan ng namatay. But we still have to wait for tomorrow pa sa confirmations talaga. But pwede naman kami mag-declare ng state of calamity in case
na hindi pag-ibalaan kay because that's for the preparation for the disaster. So during the meeting kanina, andito rin yung mga taga-province na nagsabi na kung mas posible talaga na mag-declare kayo. So napag-meetingan din naman yon during the meeting kanina, and si Mayor na mismo talaga ang nagpasa ng recommendations ng letter na ipasok urgently. Actually, we're about to adjourn the session. But since the letter came in, so we have no choice but to take actions on the letter. So napagbutuhan namin, napagdesisyonan ng buong SB members kanina na naka-state of calamity na kami, nag-declare na kami ng state of calamity. Actually, I moved the motion, I moved the resolution to approve it, and then lahat naman nag-approve and seconded. Lahat ng SB member na present were there, na nag-approve naman at nag-yes sa state of calamity. Alright, SB, as of this time, initial information, mga pila ka bilog ang affected or infected sa African swine fever dira sa Banwa? I'm not sure kung you can say it affected, pero meron na silang na-identify na area. Actually, Barangay San Jose pa lang as of now. So ngayon, may mga task force din naman. Sila na bahala dito kung ano ilaubrahon kay araman si Mayor during the meeting. So we're trying to prevent the spread of the virus all over the town. Alright. Siguro, SB, makadto na lang kami ang Bombo News team dira agad makapangusisa sa dugang nga informasyon. Thank you so much for the confirmation, SB Mac. Yeah, thank you. Actually, that's really good thing, no? Na talagang pumunta kayo dito sa munisipyo namin and ask everything that you ask sa data sa Department of Agriculture, including as well, you can interview our municipal mayor para she can give you all the details about it. The only thing that I can confirm now on my behalf, on my capacity, na nakapagpasa na kami ng resolution declaring the entire San Miguel under the state of calamity. Alright. To prevent and to contaminate the ESF. Alright, sige. SB Mac, thank you so much. Have a nice day. Thank you po. Have a nice day. Alright, there you have it, si SB Mac Sanchez ng San Miguel, Iloilo. Ang mga impormasyon aton sining sipat-siparon later on diriman sa aton sining pagpangalagan, pero amo na ning ikaduwa karon iya nga Banwa diri sa probinsya sa Iloilo. Unang deklarar among uton, ikaduwa na ang Banwa sa San Miguel nga ginkonfirmar diri sa aton isang member Mac Sanchez nga ginpaidalom na nila sa state of calamity ang nasambit sining Banwa bangod man sa African swine fever. Balikan naton si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, please come back. Bombo Champe padayon tagoro ang payag dire ni Engineer Ravina. All right. Yes, no, may advisory kita nagpagawa kita as early 10 o'clock kahapon nagpalabas na kita sa advisory nga dapat hindi ito paggamiton for deep frying kay raw material to siya for for cooking, no. So may may dapat pa nga proseso nga gamiton. Kaya at the same time, gina-declare ito nga contaminated kay nag-leak, na sa dalan. So, ang mulgi naton asphalt ni siya mo, hindi sa concrete. So, may portion siya asphalt. So, may contamination sa asphalt. So, dapat wala ito nilang gamit para sa food preparation. Yes, kag pwede na sila makapamangkot sa aton ng mga experts para kung mapauli nila to ang raw material kay pwede na siya ma-process to another oil. So kung pwede pa na sir. Joms? Amo taong kabahin sang pahayag ni Engineer Rabina. Ang problema dire karon Bombotsam kay may nagbalik man kahapon do mga 400 liters sang sining oil. Akal sa information dire ang kabugusan nga unod sining container van nagadangat sa 18 tons. Bombotsam sang sining oil di madamo-damo pa isa dan ka tonelada pila na nakalitro unod ya. Muna nga tinagadapat na karon nga ang iban ti para man kuno sa ilang kayong lawas
Dati in case na kung basi may mga gamit, black white naman palayo, kag maglain ang tsano kung ano dakro lang epekto sa tagsa ka mga nagakalando sining mga oil. Adra kapon kay kung lantawon ta, wag gid ni pinagkalain sa oil nga ginagamit ta kung lantawon ta lang abi sa itsura, bumutsamp. Porte ugaling mo na nga again kabig man nga araw palm oil nga hindi pa advisable nga igamiton sa aton sining nga kusina. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Joms, Radyo ng Pilipinas. Go ahead, Bombo Jom. May pamangkot na bala ako si mo, no? Di ba ang FIFA World Cup iwaton sa Qatar? Oo. Ti kung taga Qatar ka, ano nga ni imon sini nga nationality Kung ano? Kung taga Qatar ka, dito kas Qatar ginbunag, dito ka man gistar, ano nang tawag sila gani? Media ka? Doon na lipat na kwaw? Qatari na, no? Oo. Oo. Ti kon magmasakit ang, anong masaming nga balatian sa mga Qatari national man, balaan mo? Oo, naka-research ka siguro mo? Hindi, napamangkot lang ko si mo gani. Qatari National? Oo, kung anong masaming nga masakit sa Qatari National man? Qatari, ti Kataro eh. May nagtudlo gina si mo, skilid mo. Kita mo nga rakak sa bation ba? Ang rakak kay kasulod po nero. Oo. Oo. Di mayo man? Dumayo man. Oh, doon nag-coincide man sa mind ko, Bumbutsam. Bao doon nag-coincide sa mind. Oh, muna ko nung masaming balatian sang ano mo, sang Qatari National, Kataro. Oo. Amo nang Kataro? Kataro. Oo. Anong mga sintomas na? Ti inabla kondo bugat law. Ay nang do medyo do gahana lang at kasuhon ka, Kataro? Do trangkaso man, no? Ti pero sa mga taga-Qatari lang niya, ang mga Qatari national lang niya. Kataro. Ti anong spell sang sang Kataro? Anong? Spelling sang Kataro? Spelling sang Kataro? Ti Kilo, Alpha, Tango, Alpha, Romeo, uniform, Kataro. Very good Duway gid nung balosaw? O tiki na ano mo na lagpat mo. Nagulpihan ka? Why man na? Sige, Joms, thank you again. It is si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo sini follow-up report. May kantanan sinigin labot aton si Engineer Ranil Ravina ang chief karon sang City Environment and Natural Resources Office. Mga kita sang dugang nga mga impormasyon. Engineer, good afternoon. Si Bombo Champ live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Yes, mayong ugto Bombo Champ, mayong ugto gid sa tagpalamati sa imong programa sa bantog mga programa nga bumbuanay sa ugto. Engineer, mga what time na clear naton ang area dira sa may Mulyilone? Mga 10:30 no, kay na nga sang aga nga finally na open ta na ang Mulyilone, the whole street no nga Mulyilone kag sa crossing sang bridge na open ta na clear ta na sa oil. So may mga residue pa or mamalaton nga duti clear na gid siya kag safe na nga pagyan? Okay na, safe na siya paagyan. Actually ang gina-clear na lang namon ang ara sa tubig, ang oil sheen. Ang sa babaw sa roads okay na. Anong gingamit ninyo para ma-clear ang sa babaw sang dala naton na Engineer Ravina, sir? Yes, no. Kahapon, Bombo Champ, the Sunday, may mga nauna sa aton nga responders, no? So, amo to kahapon nagingagaw gig ko nga Lagano ng Mulyilone kay una nilang respond ni nga i-flush out nila using detergents.
So ginhingagaw ko kay makadtugin na iya sa ato ni Lilo River, no. So ang gingamit namon, una-una nagagamit kita sang sand, no, balas. Actually at that time nagapangita na ko iya sang sang sawdust kag rice hull nga absorbent material naton para makuha naton ng oil sa dalan. All right. So it's good to know nga ni na hatagan na sa nagakigo karon nga solusyon na dira engineer ang imo na lang ang isa na lang karon sa mga tinguan pa ginato ng oil sheen. Mahapos lang bala ini or madugayan pa kita? Yes, no. Actually ang gapasalamat gid ako sa federation nga nakahatag sang sawdust nga 5-tonner bags kay among itong nakasulbar kag naka-dry up sang roads tang may oil spill. Ang sa Iloilo River, nagapasalamat kita sa Philippine Coast Guard for providing us with absorbent pad, no. So sa subong haling kahapon ang aton gamit sa Iloilo River is absorbent pad. May spill foam kita nga gin latag para hindi maglakat ang oil, no, para hindi ito mabudlayan kay ang challenging sa Iloilo River kay may tide siya mo mag high tide kag low tide, meaning to say galakat man ang oil sheen mo, no, ang oil nga sa babaw. So may spill foam kita nga ginlatag para hindi siya mag-upod sa tao. So tapos naton sang absorbent pad, no, na provide ang Philippine Coast Guard sang absorbent pad. Estimated naton engineer mga pila ka adlaw pa kag makambag kita nga clear na from oil sheen ang Iloilo River dira nga area. Actually gamay na gid lang, no. Kahapon i-compare mo kahapon siguro mga 10% na lang siya. Medyo na budlayan lang ta kay nag-ulan na bikagabi, so umutong do medyo nga naglapta siya. Pero siya ongoing, siguro basi buwasway na. All right. Sige, engineer, thank you so much for sharing sang mga information man na mayong hapon sa liwat sa imo. Madamo gid nga salamat, no, Bombo Champ, kag sa mayong hapon sa imo tagpalamatik. Deriwavit si City Environment and Natural Resources Officer Engineer Neil Ravena. Di madasig lang na contain, madasig man nga na solusyonan ining nasambit karon iyang pagkaula sa mantika dira sa may area sang Molye Lune kag ang isa sa mga ginahatagan pagkaron sa nagakigong nga solusyon among oil sheen, of which nga gamay na lang ikumparar kagapon kag madasig lamang kuno iniya nga matatapan man sang sendro sa bulig sang Philippine Coast Guard. Sa aton sini nga pagpanumbalik Banwa diri sa Arevalo may ginabantayan man nga area nga kun sa diin dira kuno ginapalusot ang mga baboy halin sa Banwa sang Uton. Sa Banwa sang Uton may nadakpan man nga nagapalusot pinaagi sa bangka. Sa aton sini nga mga kabumbos sang baboy. Tiyanhon mo abi kay ang Banwa sang Uton way man iya sang executive order nga sa pagpugong sang movement sang baboy mo. Kay tiara naman kuno sa executive order sang gobernador. Balikan naton dugang nga may impormasyon pagkatapos kinamang sa pila ka importante nga mga panumdumang oras. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan.
Best Educational Program. It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program. Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations, Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sa digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sa cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na kaligad sa takna sining las 12. Balik diri kiron sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini kiron iya nga pagpangalagad. Now kay i-check naton ining mga impormasyon na banwa may kangtanan sa sining African swine fever. Now adri iya sa banwa sang uton kag bag-o ginamang ang banwa sang San Miguel gina-konfirmar pinagi sa kay SB member Max Sanchez nga nagdeklarar sila sang state of calamity. Although nga wala diri maplastar ang nagakigo sining mga impormasyon sa aton sining mga kabombo, ang gin-confirm lang ni SB Mac is that nga may pagpasar sang resolusyon nga ginaypaydalom sa state of calamity ang nasambit sining karon iya nga banwa. Now, sa syudad sang Iloilo may mga informasyon man kita nga sige sa gyapon ang palusot sang mga baboy nga ginaihaw nagikan iya sa banwa sang uton. Kung madumduman pa nga pahamtang sang quarantine area. Butsilingon sining quarantine area may una-una from 500 meters ginhimo nga 1 kilometer radius na. From that 1 kilometer radius, hindi pwede makapasulod, hindi man pwede makapagwa sang baboy sa aton sining mga kabumbo. Tisang ginpaydalom sa state of calamity ang banwa sang uton. Amo man, may mga may pagsulundan man nga hindi pwede makapasulod kag pagwa sang baboy sa nasambit sini karon iya nga banwa. Nag-establisar sa mga border control checkpoints sa aton sini nga mga kabumbo.
ang mga ginpang depopulate sini iyang baboy naglabot na sa libo. Now, ang isa sa mga problema sinadiri ang lulubgan dito sa may Batuan na Ilaya. Nga nagareklamo dito ang mga barangay official sang boundary nga barangay, banwa na dyan sang Tigbawan nga tuman kabaho. Pero ginpanginwala man ini ni Vice Mayor Neil Olivares nga why kuno iya sang baho. Gina-confirm pagid naton sa aton sini nga mga kabombo but nakita na naton sa social media post sa isa man sa mga opisyal sa isa iya ka barangay dira sa may banwa sang Uton nga ini sila ang may na-intercept nga mga baboy sa ilaman sinigin patigayon iyang checkpoint or border control sa aton sining mga kabombo. Now, isa pagid sa mga reports ginabaton sa Bombo Radio nga may ara man sang nagtinguha nga makapalusot sang baboy from Uton going to somewhere else nga area, posible diri sa syudad sang Iloilo kay sabay-bay sila kung tani magi. Tiyang pamangkot sina diri karon sa aton sini iya nga mga kabombo na contain gid man bala ang mga baboy sa banwa iya sang Uton nga hindi na mag-spread, hindi na maglapta. Tiyang banwa sang Tigbawan, basi kung nagay-posipos, manda basi kung damo na iya sang kaso dira sang African swine fever. Kay ti silang pinakalapit nga banwa sa aton sini nga mga kabombo. Ang San Miguel gani nga nabilong na iya sa 2nd District, inag-deklarar na iya sang state of calamity. But as per information sa aton sini nga mga kabombo, amot kung ma-confirm ni sa mga taga-banwa sang Uton, kay may ara kuno sang piggery owner, may piggery owner dira sa banwa sang Uton nga may piggery man sa banwa sang San Miguel. Kagdako ang posibilidad banwa, nga ti Laton-Laton Festival ng magwa sini. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ti Oktubre na kitaw. Ilisipon na lang nga inadlaw sa bulan sa Oktubre. Last week na kita karon sa October. Masulod na kita sa bulan sa Nobyembre. Pasulod naman sa bulan sa Disyembre. Nga kung sa diin sako na niya banwa ang mga okasyon bangod sa paghilapit man iya sang bulan sa Disyembre. Yuletide season, hindi iya makumplito nga daan ang handaan sa tagsa sining puloyan kung whitey litson, whitey pork belly, whitey crispy ulo, whitey ham. Ano pang iban? Whitey KBL? Ano pang inamumukri sa masami ginahanda gani? Whitey estofado, pork chop, afritada. Sus Maria kagusip. Ibasibla paggalapak sa bulan sa Nobyembre ka pang lakaak ng presyo ka baboy mag-amos niyaw sa ton sini nga mga kabombo. Anyways, brubantayan naton ini kag may mga angan-angan ng kita nga mga informasyon at tuhoy sa sining nasambit karon iya nga konfirmasyon. At the same time, magluwasang confirmation sinadriti ano pagid nang iban sining nga lihokaw sa mga opisyales dira karon sa banwa sang Uton. It seems like nga do anong gamiton sini naton sini nga termino do less priority. Now, ambot lang sa aton sini nga mga kabumoy, di magura mo sinang insakto sini nga term, but do kasubong iyang
Do wala bala sang sense of urgency sa aton sini nga mga kabumbo, wala man lang sang nagakigo sini iyang paghatag sa nagakigo sini nga pagtamod abi at tuhoy sa sining krisis karon, no? Nga ti posible kung hindi matagan iya sang nagakigo sining atensyon kung ipasapasa ta pa, hulaton ta pa kung sino nga Tarpurano kag kung sino nga Herodes. Magalala na karon yang sitwasyon sa bahin sang African swine fever diri sa probinsya sang Iloilo. Anyway, balik-balikan naton ina sa dili lamang madugay diri man sa aton sini nga palatuntunan na bombohanay sa udto. This time, standby kay hibalo naton kung what's the latest naman sa sining shoring activity sang Ongka flyover. Kay this time, sa nasambitan sining sesyon sang Sangguniang Bayan sa Banwa iya sang Pavia, we have this information nga nagtambong na gidman si Assistant Regional Director Engineer Al Fruto agod nga maghatag sang latest update development sa shoring activity nga ginapatigayon dira karon sa Ongka flyover. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pila na gid man bala kung ano na ang status sining shoring activity nga ginapatigayon dira karon kasunod man sang vertical displacement sang pilote or pundasyon sining 680 million pesos nga balor sang Ongka flyover sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ang sunod sini nga pamangkot, san-o bala ini ginalantaw nga matapos kag pagkatapos sini banwa, safe bala inang infrastructure para iya karon sa mga salakyan or base bala pahilayo lang sus Maria kagusip bisan sa damgo guro hindi halandumon kag mahadlok ikaw nga damguhon atong natabo sa Carlos P. Romulo bala nga taytay nga nagasundanay to ya mga delivery truck jagmay kag dalagko gulpihada lamang banwa naghurog paas ini. Tiamoy nang isa sa mga bisan sa damgo lang ani do hindi mo gusto iya nga madamguhan sa aton sini nga mga kabumbo. Ti balonta ano bala ang latest sa sining shoring activity dira sang International Builders Corporation nga amo ang kontraktor sang Ongka flyover. Sinong naga-shoring? Ang IBC, naga-supervise ang DPWH sa aton sini nga mga kabumbo. Ano nang plastada? Di na sila karon sa ila sini iyang activity or shall I say, di na sila karon nga bahin sang ila sini nga pag-repair sang bag-o sini banwa nga tuman kamahal nga proyekto sang gobyerno. Sa di na sila kutob. Ara na sila sa nagaumpisa, ara na sila sa tunga-tunga, or ara na sila sa patapos. Kag kung matapos na gidman, is it safe para sa mga motorista? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Ang oras diri sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 13 minutos na ang nagkaligad karon sa takna sining alauna diri man sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. May update man kita karon sa sining nasapuan nga mga
kalabira sa Banwa iya sang Lambunaw, Iloilo. Ongoing pang sesyon na engineer. Okay? Sige, balik-balikan talang guro si SB. No? Why gid sang problema? No? Basi si Bombolins, no? Kung ready na to ang mga contact person niya, ma-check ta si Bombolins parte sa sining informasyon nga may palutsanay sang mga tawag sa mga baboy sa ton sining mga kabombo. So nasiling ko na may latest update man kita karon sa sining nasapuan nga mga kalabira sa Banwa iya sang Lambunaw, Iloilo. Sa ton sining nga mga kabombo kay may mga reported sang nagliligad pa niya nga mga tinuig sa ton sining nga mga kabombo nga may mga missing person kuno dito. Pero isa sa mga missing to tong hubog nga naanod la sa suba. Ti ining persona or ining mga kalabera rather nga nasapuan, 3 inislak bilog nasulod sa sako. May mga face mask kag duct tape pa nga na-recover iya Banwa sa nasambit sinikiron nga mga kalabira. Nagapatimaan lamang nga ti dakong posibilidad nga ini sila ang biktima sang extrajudicial killings or summary execution. Kiti kung mga gintipon malang abi ni Banwa karon iya nga mga tulan sang halin sa patio tinga may mga duct tape to muning pamangkot sang mga netizens dire. Amo man sining pamangkot naton ti bumbutsam kung ginsaylo to kay nagpuno na kalapit na lang kuno ang piyesta. Minatay nga may mga duct tape dito iya. Kadamo pa sing iban sini nga mga palamangkutanon of which amo man ini karon ang ginahulat sa Uton Municipal Police Station kay ginsubmit na ini sa PNP Crime Lab para nga mapaidalom na sa nagakigo sini nga mga examination agod nga matumod, no, kag mahibaluan ang dugang nga mga impormasyon tuhoy sa sining nasapuan nga mga kalabira o kon tulan sang tawo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 10:06 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa dugang sini nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pangalagad. Balikan naton ang dugang mga impormasyon pagkatapos gid lamang sang pila ka importante nga mga pahanumdum. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilangan na batyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Sunod sa pagtuon ang paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chest ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensya. Takna sini nga launa balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby no sa aton sini kanon nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Iplastar man naton sini madugay ining mga barangay nga may positive cases sang African swine fever sa Digman sa mga blood samples nga na-collect na iya, no? Sa aton sini karon nga mga kabombo, may pipila ka barangay nga wifi yan naka-record sang infection. O tingkabay pa nga hindi na kamudra iya madalahig. Samtang nga nagapadayon iya sa paggalapta ining African swine fever bangod sa Pinalot Sanay. Ibangod sining Pinalot Sanay may mga nagkaladakpan man no? Kagagin pang turnover ni sa Uton Municipal Police Station. I-check naton bala si Bombolin si Bade sa latest nga mga impormasyon. Bombolin sa report na please come in. Kumpirmado Bombo Cham nga may ara sa mga baboy nga tuyo kung tani ipasulod diri sa may syudad sang Iloilo halin niya sa may banwa sang Uton. Nahibaluan naton nga ting banwa sang Uton under ni sila sa red zone buot sa lingon hindi sila pwede kapagwa Bombo Cham sa mga baboy magluwas lang ya sa mga or hindi sila pwede kapagwa sa mga baboy kag hindi man pwede kapasulod sa quarantine area sa may banwa sang Uton pero sa mga lap or sagwa sang quarantine area mahimo sila ya makapasulod sang baboy pero hindi gid sila ya pwede makapagwa. Kumpirmado ini ang ining pag-intercept sa anom ka mga baboy nga nakarga sa angkar-angkar ini Bombo Cham sa may zone 1 Barangay Alegre. Tuyo ini siya kuntani nga pasudlon dari sa may syudad sang Iloilo kag suno kay Police Major Fernand Limbungan ang hepe sang Uton Municipal Police Station ginpamangkot naton siya kung ano ba lang tinutuyo sa sining luyag kuntani magpalusot dari sa may syudad sang Iloilo sang sining mga baboy kag ang nangin pahayag ya sang driver Bombo Cham nga ini kuno ipasagod lang kuntani kuno dari sa may syudad sang Iloilo ang ining anom ka mga baboy. Bangod nga tihugot man ang pagbantay sa mga kapulisan naton with personnel man abi sa Department of Agriculture. Actually, it's 24/7 ang trabaho nila Bombo Cham. Agod nga ti mabantayan gid nga hindi kita dari malutsan sa mga baboy nga halin sa banwa sang Uton. So ang ining anom ka mga baboy nga tuyo kan tani ipalusot dari Bombo Cham ipaidalom ina siya sa testing buot sa lingon kuhaan sila sang blood samples ang ining mga baboy kag i-check kun bala positive sa African swine fever since nga ti ang banwa sang Uton naka-record na ya Bombo Cham sang 122 cases or positive cases sang African swine fever. So another information nga nabato naton diri Bombo Cham may kaangtanan man sa gyapon sa tuyo nga magpalusot nga gingamit ang bangka bala. Actually suno kay Police Major Limbungan inaya iga-verify pa ina nila since nga ti may nakalabot man sa ila nga information nga amo sini nga ti ano man kababoy halin sa Barangay Poblacion East kag ini subong ang i-verify pa yan nila Bombo Cham. Subo ang kampanya sang aton nga kapulisan
dapat nga ti mangin sa mga pumuluyo man sa banwa sang uton, dapat nga mahibaluan Manila or mahangpan Manila kay ti mangkot gani naton kun bala ano ni ang ining driver ni wala bala sang ihibalo kun nga ati tuyo ya pa ya pagwa sang baboy halin sa banwa sang uton o galing ti suno kay Police Major Limbungan iniya Bombo Cham do ano bala do hindi man malayo nga ti wala saya sang ihibalo sa sining impormasyon nga ti adlaw-adlaw gina remind sa ila nga hindi pwede kapagwa sang baboy. Yari bala aton pamatian si Police Major Fernand Limbungan ang hepe sang Oton Municipal Police Station. Dari sa syudad sang Iloilo. Mayong hapon, ma'am, no? With that information, ma'am, yes, confirm na siya, ma'am. May ata kita na-intercept kagabi, no? Magagi dira sa aton border, no? From Alegre, Oton going to Santa Cruz, Arevalo, no? Iloilo City. Okay. Ano ang naging proseso sa Oton Municipal Police Station sa pag-intercept sa ila, sir? Actually, ma'am, ang PNP natin dira is security lang sa aton ng mga technical team from the Department of Agriculture, Veterinary Office, or sa Municipal Agricultures naton, no? With regards, ma'am, sa intercept na nakuha sa checkpoint naton sa gabi, no? Ara man da ang representative sa ginambal ko ng mga ahensya. With additional sang pamangkot ko sa ako nya counter sa ginakontak ko sa from DA mag-undergone sang examination, no, ang baboy nga kuntani mapano going to Iloilo City, no. As advice ang man sa aton kilala sa Department of Agriculture dito sa ICP ipaga-test ining mga baboy. Okay, pila gani ni kabilog, sir, nga mga baboy? Ma'am. Okay. Maanuhon kuno nila, sir? Dari nga atuyo nila idalon dari sa city? According sa ila, ipasagod, no, i-transfer nila sa city, pasagod, which is nga daw hindi naman reasonable nga alibay niya. No, kaya mo na siya gin-identify naton nga mga area kay tungod medyo critical na daw yung dirang area sa Alegre, no. Nga portion nga, no, which is nga despite sa mo na nakalatabo nga may ara pagyapon nga mga intent ni gusto magpagwa sang baboy. Pero aware man ni sir ang ining mga ang isa lang gid ni ang nagtuyo nga magpasulod dira or siya lang bala ang tawo, sir, nga tuyo magkadto dari sa may syudad sang Iloilo? I do believe, ma'am, no, hindi na siya bago para sa iya, no. Okay. Aware na gid siya kay tungod sa more than a week na nga katabo diri sa banwa sang Uton, posible nga way pa siya kay kami nagapati, no, sa amon pangusisa nga daw related man ang iyang trabaho pati sa mga baboy, posible nga hindi. Okay. So ang magluwas dira, sir, may ara pagid iban nga reports kami diri nga nabaton nga may ara pagid kuno sang do bangka nga may sakay nga mga baboy from Barangay Poblacion East nga amo na siya, ma'am, information lang, no, nga nag-circulate pero subject for for confirmation. Actually ang ato nga municipal bantay dagat, no, gin-utilize na no, gin-utilize na for that surveillance kag sa monitoring. Labi na gid, no, ang amon nga mga barangay official, no, nagtap na gina kami sa ilang dapat buligan nila ang aton local government. Yes. No, sa banwa sang Uton nga pag monitor man, no, nga hindi kaya, no, actually sa ang aton nga persa, no, diri sa LGU exhausted na, no, sa Pulaw Bantay, Pulaw Libot kag sa sa pagdiliher lang paano ma-address contain ining issue naton sa African swine flu. Ang amo nang dais pagpaintindi gid nila kag kooperasyon ug suporta nga dapat diri pala sa banwa sang Uton ma-contain na, hindi na naton mahalikan ang iba pang mga banwa kayping sang banwa sang Uton, no. Dapat mabuligay na lang. Wala man problema ang circulation within the entire Uton lang, pwede man nila na maligya as long na is negative sa examination sang DA, pwede gina mas slaughter kag ma-circulate maligya within in Uton. Hindi na nila mag-dare nga mapagwa pa para at least maprotektaran Manila, maprotektaran naton ang mga kaiping naton nga kabanuhanan, no. Kay lalo na sa Iloilo City kay dira ang main nga mga consumption, no, central dira nga
nga ginakuhaan sa mga commodities nato lalo na sa baboy kung diin pag nila dalon karon although nga naka-slaughter na siya posible makapikto kita kung diin man na dalon sa aton nga mga walakal no amo na kooperasyon nila kag suporta na lang kita ni. Oo. Pero ang Sir Limbungan, ang ining nadakpan ninyo sa may barangay Alegre, is it the first time, sir, nga nagtuyo siya nga mapasulod diri or base mo may ara pagid nga instances na nagtuyo siya nga mapasulod sa mga baboy? Amo lang hindi naton masiguro no kay tungod ang inabing boundary naton no last 2 days lang ginada or 3 days naton na dagin install no kay tungod sa na-identify naton nga posibleng maagyan although nga gagmay na nga mga alagyan no kay at least identify naton nga pwede makita no makang maagyan nila kung gusto nila magpalusot. Okay, sige. Sir Limbungan, thank you. Si Police Major Fernand Limbungan ang hepe sang Oton Municipal Police Station. So amo na kooperasyon lang kuntani Bombotsam ang ginapanawagan diri sang Oton Municipal Police Station sa mga pumuluyo man sa banwa sang Oton agud man nga ti maproteheran ang mga kaiping nga mga kabanwahanan mangina ang syudad sang Iloilo Bombotsam. Tiko na mo ni karon nga sistema ni nga may testing pa yang palusot tuman sinika delikado Bombolinse kag ang informasyon naman niya sa bahin diri sa syudad sang Iloilo nga may alagyan man kuno diri ang banwa sang Oton dira sa may distrito sang Arevalo nga ti pwede mapalusutan ti makakurulba niya makul mo ining anom ka mga baboy buhi niya noy isayluhon lang kuno kay pasagod sa taga syudad sang Iloilo. Amo gani ang tuyo sang ining tawo nga ni nga ti magpalusot kun tani ugaling kiti syempre na lang bala kun tani how disiplina man bala sa mga pumuluyo man sa banwa sang Oton kiti syempre gahalong man kita tanan mo mabudlay na nga ti ang bug-os ya nga Iloilo maapektuhan Bombotsam sa African Swine Fever ti duha nga daan nga banwa subong angin paidalom sa state of calamity ang banwa sa San Miguel ti bag-o lang gid lamang nagpaidalom bangod nga ti may ara naman gali sa layasang kaso sa African Swine Fever amo na gani sa nangin pahayag man ni Dr. Daryl Tabuada ang provincial veterinarian do nabudlayan sila subong nga ti mahibaluan kung sa diin gini naghalin Bombotsam kay ti ang basaya sa trace back investigation sa Bureau of Animal Industry September pa lang galiya may ara na sa African Swine Fever ang banwa sang Oton kag nahibaluan pagid nga indi galiya ang Bita Norte amo ang ginakabig nga index case so may ara pagid galiya sa nauna pagid nga kaso Bombotsam amo na nga ti possible nga maglapta pagid ining African Swine Fever suno iya sa provincial veterinarian. All right. Ano man naman makadilis mayaman ang klase isang impormasyon nga Setyembre pa lang may kaso na gali ang Oton sa African Swine Fever ginuhuluipsan lang. Amo na gani Bombotsam no kay ti natukiban to sa Bureau of Animal Industry kay ti sila na mismo ang naga-conduct sang trace back investigation agud nga may baluan kundi ingi bala nagalin ang source sang African Swine Fever kag natukiban to nila nga sa Isaya ka barangay dito sa may banwa sang Oton September pa lang ubos na yang iya nga mga baboy Bombotsam. Natubod ko ano ni ka barangay Bombolens? Barangay Santa Monica. Santa Monica. Okay. Sige. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Salamat kid na Bombo Lindsay Bade sa imo siniiyang follow-up report. Tikon balik-balikan nato ng bulan sa Setyembre sa Santa Monica, Oton, sa aton sini nga mga kabumbo, kagaubos ki kuno tong baboy niya, paano ito kin-dispose abe? Makambal kita bala accurately, specifically, tanan to kung may, for example, isa sa kagatos nga baboy, isa kagatos man tong gindi-populate. Sang gindi-populate to, kay amuna ang nagakigo sini nga lihok, diin adto iya gindala, diin adto ginlubong, diin adto ginsunog. Or most probably, kay ti ginhuroipsan lang, ibligya tala niya na yo, yadi pa, sang sa maputo kita. Bangod sa amo sina nga hitabo banwa ng tuwablaw nalabot ang Bita Norte no? Nagdepopulate sang baboy subong tama lang ni nabalaan kiti nablawba ng tanan mo tisad to palang gali may
African swine fever na saton sini nga mga kabombo. Oh. Going back sa mga informasyon sa Bombo Radio nga naghalin ini kuno sa 15 ka idik halin sa Metro Manila. Is it possible nga mo nadto sa aton sini nga mga kabombo? Or maybe as early as 2022 or 2021 may kaso na yasang African swine fever diri sa probinsya sa Iloilo galing kay ginahuloy santa lang. Amo ini ang problema sa aton sini nga mga kabombo. Kung may mga bagay nga ti ang concern sini iya imbolbado ang interes sang pumuluyo sang kadaman kag huruhipsan lang nga nagadako ang problema sa aton sini mga kabombo. Ti ang San Miguel to nagdeklarar sang state of calamity. What's next? Ano nga banwa ay hanang masunod? Nga maghambal nga ti madeklarar man kami iya sang state of calamity diri. Bangod nga ang baboy namon napatay nagbleeding sa piyak nga barangay sini amo sadto mo sinio. Tini bangod sang ginhuruhipsan lang. Sa aton sinimatag palamati. Kag ti justification sang pila iya ka mga opisyal, hindi ka mo magkabalaka kay we are working silently. Sa aton sinimakabombo. Ti justification na lang gani. Kay why gid sila yung may ginhimo mo? But silingon bala nga ti daw kasubong nga nahibaluan nila kag nasaksihan nila ang isa kahitabo or hindi gani may ginbuno ara sa tubang nila, naghipos lang sila kag nagtulok. Nagakasunog ang balay ti naghipos lang sila kag nagtulok. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Paglupok sang African swine fever sa iban sini nga lugar, grabe ang aton sini nga pangudal. Nagdihon kita sang African swine fever task force, so on and so forth. Ang mga pork byproducts, grabe ang pag-istrikto sang pasudlanay. And yet, ang mga live iya nga mga swine or hog, ang buhi iya nga baboy ti ano na lang tawag sinabay? Sa aton sini nga mga kabombo. Sang naglupok ng isyo, ang balita, ang impormasyon, why pa sang may maako? Suspected lang sa gyapon? Kung kisa, nagapaminsar kita banwa nga ano ginman bala ang tinutuyo sa aton sini nga mga opisyales. Tuyo ginman bala nila nga makontain ang problema sa isa lamang ka area or huruipsan anay nila para iya nga maggalatom, magdamo, kag dira na sila magpinulok-pulok. Tino kabayad man kay pilaman ka milyon guro gawa ang calamity fund sa aton sini nga mga kabombo. Tibangod nga nagdugang ng banwa sang San Miguel nga nagdeklarar sang state of calamity. Tiyang iban sini abi karon magdeklarar man nga yara man sa state of calamity. Ti mambal man ang gobernador nga ti ipaidalom ta na lang sa bilog. Ipaidalom ta na lang ang bilog nga probinsya sa Iloilo sa state of calamity. Nga kuntani na contain sa isa lang ka banwa kag
wala na iya naglatom pa or naglapta pa. What's next? Syudad sang Iloilo, madeklarar man sang state of calamity? Uway nakita ni kapahuwayan sang krisis magamo sini, sang kabudlay magamo sini. Ngayon, bis kung tani iya, ginasandigan naton sino mga opisyales to make our lives easy and comfortable, hindi maging siling at maghayon-hayon na lang kita nga bisan magsandig kag magpanikwatro na lang kita stagsa naton puloyan. Hindi na iya mga budlay, hindi na magtingwa, mga pumuluyo. Okay lang sa gyapon? No! Inang komportable kag bisan pa paano bala mabuhin-buhina ng imo sini nga praligban. But ang nagaklinabo sini karon is the other way around. Daw kasubong iya nga aton sini nga mga opisyales are making things worse. And they are the ones who are making our lives miserable. May pandemya ka na. Mahal blaklon, mahal presyosang klamay, mahal pabugas, ahaw sardinas, mahal, presyos isda, mahal, manok, mahal, baboy, mahal. Guaan ka pa sang ESF, sus Maria ka gusip, di mano na lang taos ni Bay. Ilugon ta na lang ang panugyan ni Engineer Alfruto, ti bululigan ta na lang ni Pangade. Muna lang sina, 40 minutos na kaligad sa tak ng alaw na. Sa aton sinigang pagpanubalik ka banwa, speaking si Engineer Alfruto, balikan ta linya kro ni SBP Trimanias, kung makaingagaw kita kung nakatapos na sila sa ilang session. And of course, I checked ta si Bombo Angel Tan kay Aryo, speaking sa palot sa naisang baboy, natukiban nga may alagyan dira gali sa may distrito sa Arevalo. Sa aton sini nga mga kabombo. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panomdom. Ang oras, 40 minutos na kaligad sa tak. Ang sasamiyo ko nga, ang isa katanong nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang
aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan nagalabot sa Philippine Standard Time 45 minutos na nakalikad sa takna siningalaw na. Balik sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Check ta si Bombo Angel Tan din nga lugar partikular sa Villarevalo nga tinatukiban nga dira ginapalusot ang mga baboy halin sa uton. Kag sinong nagapalusot sa niya nung ginhimo karon sa nga task force sa anti-African swine fever diri sa syudad. Anong lihok sa nga mga opisyales naton diri? Bombo Angel sa report na please come in. Bombo Champ, hugot ang pagbantay nga ginahimo sa syudad sang Iloilo sa mga border checkpoints matapos nga may mga nagatuyo sa gihapon magpalusot sang baboy sa pihak sang executive order nga ginpapanaog ni Mayor Jerry Treñas. Sa interview sa Bombo Radio kay Miss Suzette Lial, iya ginpahayag nga sa pihak nga tama kahugot ang ilang pagbantay Bombo Champ, padamo sa gihapon ang nagatuyo o magpalusot. At the same time, may discover sila nga isa ka lugar nga lusot sa Trinity 34 Subdivision nga tama ka ginaagyan sang may nagtuyo Bombo Champ ka mag-agi didto nga dala ang baboy. So bali ang siniyatabo Bombo Champ ang niara sila subong 4 ka location nga ginabantayan ang iniyang hamta una sa Alegre Uton, ikaduha sa Santa Cruz, sa may Kalahunan kag sa may Pakyad Uton ang Bombo Champ. Amoy sini ang so far pinaka-recent nga lugar kung sa diin madamo o kung nagabantay ang aton nga mga ang city government when it comes sa pag bantay man di sa pasunod pagwa sa mga baboy kaga ang at the same time Bombo Champ ang incident nga mahambal man di according sa City Agriculture Office may yara na masobra 90 plus ka mga incidents o kung ging papanaog nila, gincheckyer nila either buhi man ini nga baboy, frozen na o kung ang na ihaw na Bombo Champ. So bali ang mga baboy nga ni gina-check man sa gihapon ang mga papeles bala Bombo Champ ikabahin man bisang ilang protocol nga lantawon ang mga papeles at the same time ang paghugot sa mga border controls nga
yara sa palibot nga before mag-entrance sa sulod diri sa syudad sang Iloilo Bombo Champ. Ang ginalikawan lang man di Bombo Champ nga ang mga gamay nga alagyan bala just like ang ining lusot sa isa ka subdivision nga mangin way naman ini siya nga mapalusot ang mga nagatuyo nga sa gihapon paagi sa mga baboy nila knowing man bi nga bawal naman lang kuntani Bombo Champ so far amo sina ang patag ni Miss Suzette Lial nga ginahimo man nila ang tanan agud ma-check ya kag masiguro nga wala sang may makalusot in terms sa hugot nila nga pagbantay. Yarat pamatian ang nanging pahayagman ni Miss Suzette Lial sang aton ma-interview. Since nag-issue si Mayor sa Executive Order number 84, we started guarding our borders. So we initially set up 5 checkpoints. These are animal quarantine checkpoints. Ang nauna kita set up sa province sang Uton. So later on na sila nag-set up so ang nangyari may gin-dissolve kita, may gindugang, may ginpanghalin. So we are strategizing kung diin ang maayo gid nga balantayan naton kay ibanda mo ka palusot. Just like yesterday may gin-add naman kami nga isa in Santa Cruz kay may gamay na da nga alagyan nga dira naman sila nga nagaagi ang ang mga traders naton. Ang aton activities sa aton border checkpoints may ara kita ginahimo nga inspection. So we inspect, random check ang targeted naton ang mga livestock vehicles, carriers, ang mga carry sa mga pork products. Tapos inspect naton ilang mga documents kung eksakto ina siya. And then we also do disinfection like ang mga carriers nga ni, mga trucks, mga tricycle na disinfect naton ina. And then we also do ang interception we don't do pag may aragin man nga bawal like kung halin sa Uton o lahin sa other areas nga hindi kompleto ang papeles, we just return RTO lang, return to origin. We don't do confiscation. So one time may nag-agi nga lechon from Uton, balik lang sa origin. So we don't do confiscation here. So amo nang aton mga So habang nagapadayon ini ang threat sa aton nga city, we are trying our best gid nga ma-strategize maayo kag mabutang sa maayo nga location ng aton nga mga checkpoints. So we still continue our monitoring sa mga barangays. Intensify gid naton and disinfection pa rin. Sa office, may mga vehicles man nga kadto sa office for disinfection man. Kung halimbawa mga traders they magwa sila sa city, makwa sila sang ilang mabakal sila mga stock sa other municipalities. So may checkpoint man ang aton mga neighboring municipalities. So they need to present also their papers nga disinfected ang ilang. Ang newly set up nga ginduga nga checkpoint is ara na siya sa tulay lang sang Santa Cruz and Santo Niño pa actually covered na siya sang Santo Niño Sur nga barangay. So may gamay na siya nga the one way lang gani makalusot na sa Trinity 34 nga subdivision sang Uton. So syempre nga ang iman nga ni nga mangita gid bala paagi nga makapadala nila product, mangita gid na sila alagyan. So didto nakita namon, so nag-set up na kami didto para waay gid sa may mag-guard man naton, proteksyonan naton ang aton syudad. Bali, as of now, ma'am, pila exactly totally ang border checkpoints o border controls na yung set up? As of now, we have 4 sa Alegre, Oton, nga border, Santo Niño Sur, and then ang Santa Cruz, Santo Niño Sur, Kalahunan, and then sa Pakyad, Oton. Pero ini siya, tungod ka ginastudyuhan namon, kay ang province, naga-set up man sila mo. So, mas damo na subong pulis sa Alegre nga border, pwede nga kwao naman naton tong aton niya, kag i-maximize na naman ang mga tao, nga makabulig man sa iban nga checkpoints kay 24/7 na sila, may maka-day off man sila makapahuway kay budlay man way na sa may magbantay later on. Bombo Champ, nabatian naton ang nanging pahayag man
ni Miss Suzette Lial sang aton ma-interview may kaangtanan sa pag-manage man nila sa nagkalain-laing nga border controls diri sa palibot o kun sa pasulod pagwa sa may pakadto sa may banwa sang Oton, Bombo Champ. Alright, si Mayo lang kay... pero ano na tawag siya ni na tigayon na bala nila nga ma-confirmar kung may nag-agi ng imanda o kung wala pa, Bombo Angel? So far, Bombo Champ, amo ina ang nanginilihok. Actually, sila mismo nakakita, Bombo Champ, mambal naton nga bag-o lang gid establish ining border control o border checkpoint sa diri nga lugar kay sila mismo nakakita nga amo na nga do pwede gali didto kalusot, Bombo Champ, base ang mga lokal man kung taga didto man mismo nagtudlo nga may rulot sa na dati posible, Bombo Champ, di pagdulaaw ng possibility nga base nakabalo o kung may nagtry na nga nag-agi dira kay Bombo Champ, kay gabi kisa amon aganing hambal man naton according sa aton nga City Agriculture Office nga most of the time nga ang mga nag-agi sini o kung nagadala sang ilang mga produkto, mga especially mga product, mga frozen na bala, Bombo Champ, mas ginapili nila i-transport ini nga gabi kay mas malamig bala, Bombo Champ, kag hindi ma-damage ang ilang produkto. Hindi taman pagdulao ng posibilidad nga basi miyara na gidman nga nag-agi sa dira ang aragyan kay Bombo Champ amo na gani ang ulihin naman ang nakita sa nga aton nga otoridad. At the same time amo na Bombo Champ patindugan man bisang border control as of the moment base man sa pahayag ni Miss Suzette Lial, Bombo Champ. Alright. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Dari wabit si Bombo Angel Tan sa iya sining report ni Mayo na nga nagtukiban to kagabay pang way pa to na agyan sang palusot sang baboy pakadto diri sa syudad sa Iloilo kay ti pananglitan mga musina sus Maria kagusip ho madugo naman naton sini kasing-kasing mag-amo sini ang sitwasyon. Oras ta 54 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Check ko si Bombo Charizo Magpao, ang alkalde sa Banwasang Lambunao, magahulat sang result sang crime laboratory tuhoy sa tatlo sini ka mga kalabira, no? Nga tatlo ka kalabira, tiki tatlo bang kuno katawo ni ang nagapanag-iya sini mo. Sining mga kalabira o kunining mga tulaan. Ti ambal sang alkalde sinya ti ulaton tala lang ang result sang crime lab sa ila sin mga eksaminasyon. Ang ano pagining tawag siya ano pagining mga forensic examination nga ginahulat pagid sang Special Investigation Task Group para iya nga makafile sa kaso sa Estancia Massacre. Then later on, check naman si Bombo Ria Momblan, preparasyon sa Department of Education sa palabuton sining face-to-face sa class. Kung lang taon naton, isa na lang kasi mana ang bilin sa Oktubreo. Pagka Nobyembre 2, balik na kita 100% face-to-face class na sa aton sining mga kabombo. Check ta si Bombo Charizo Magpao sa iya sining mga